Ang Dios maayo sa tanan nga tion, kag sa tanan nga tion ang Dios maayo ini nga adlaw gintugas ang Dios magkalipay kita kag magkasadya palihog ambal sa tupad mo nga nalipay ko kay ari ka di subong. Ang aton subong topic no is about nga Domingo, it is our birthday Sunday no. Sino di may birthday sa bulan sang Agosto? Itaas biyang kamot kung may birthday sa bulan sang Agosto, ari si Ma'am. Sino pagay isa. So ang may birthday sa month of August, pwede ka tindog. Ara si Ma'am lang isa. Sige, great ta sa happy birthday, no? Happy birthday. Pila na edad mo, Ma'am? Secret lang. Sino pagin may birthday? Wala na? Sige, i-pray ta si Ma'am, ano gani ang first name? Nelly, Ma'am Nelly. So, mga muyo kita. Father God, salamat gid sa kabuhi ni Ma'am Nelly. Kabay pa i-bless mo siya kag ang iyang pamilya. Kag thank you gid Lord sa dugang mo sa iyang kabuhi kag sa iyang gina-celebrar nga birthday sa ini nga bulan. So Lord, salig kami nga ikaw matutom kag maayo gid sa iyang kabuhi. Kag kabay pa i-proteksyonan mo siya kag ang iya pamilya, kabay pa padayon ang imo pag-bless sa iya kag sa iya nga pamilya. So Lord, we believe that you will provide nga ikaw maga-provide sa iya mga kinahanglanon sa kabuhi. And we ask this in Jesus' name. Amen. So ang aton nga topic subong natapos na to ang topic ta sang last no nga ano to gani bounce back no gintun-an ta nga kung ang matarong nga tao bisan madagdag pa sa sang ikapito ang Dios ya mapabangon gyapon sa iya. So ang aton subong nga topic endure no, endure. Endure paano ka mag-agwanta kag magpadayon sa kabuhi. Aton pagatunan ang 2 Timothy, kadua nga Timothy, chapter 4, verse 5 to 8, no? Kag, the house and wise in finishing well, no? Ang kabuhi, do parehas lang ini sa isa ka sports nga hampang, no? Butang tabi sa isa ka, hampang man sa palumbaan na ilagan, no? Palumbaan na ilagan. Ti kung dasig-dasig ka da sa unaya, kag daso nakapuyan ka, naguntat ka na, wala ka kalabot sa finish line, do hindi counted ang imo dasig-dasig sang una no. Ang importante nga hasta sa finish line dasig kagyapon. Parehas man nabla sa basket kung abansi kaya first quarter, dason fourth quarter yan na nagpaluya na kamo kag naabansihan na kamo ti perde gid kamo no kay wala kamo nag-finish no, wala kamo natapos nga maayo mong nagsugod lang kamo sa maayo pero why kamo natapos sang maayo. Amo na sa no mga apply ta sa kabuhi sa sports no nga importante gali nga magpadayon ka kag importante nga matapos ka sing maayo. Hindi lang pwede nga puros nga okay ka lang sa una pero sa uli wala na nadula na no. So welcome to His Life Ministries, glorify God, make disciples. Where imperfect people are perfectly welcome no. Ari sa Hiligaynon service 10 a.m. Santa Clara Avenue, Barangay Banago, Bacolod City, no? So kung nagalantaw ikaw online, gina-invite ka din namon kung ari ka di sa Bacolod, no, nga to join us, no, sa next Sunday or sa dason pagid nga mga Domingo. So basaon ta nga aton nga teksto nga pulong sa ini nga aga. Ini si Pablo, gingaan niya sang huling pabili no si Timothy no nga si Timothy do gina-consider yan nga bata sa pagtuo, hindi yan nga bata nga tutuod nga bata no kundi do gina-consider yan lang nga bata yan no kay tungod nga ginatulok sa ni Timothy nga si Pablo ginatulok ni Timothy nga do tatay yan nabla sa pagtuo do mentor ya no nga ginasunod si Pablo pareho sa pagsunod ya kay Kristo. So, sang lapit na lang i-sentence si Pablo nga iutdan sa sang ulo, no? Kabalo ka muna, grabe, no? Si Pablo napatay sa as a martyr, no? Napatay sa nga ginpatay gid siya tungod kay Kristo, no? Ginutdan sa ulo.
Lantaon mo kay Pablo yan, nagsugod sa iya kabuhi, hindi iya mayo, no? Kay siya sa unay, gapamatay. So uli, siya naging persecute, siya naging sakit, kag siya naging patay, amo na yung kabuhi ni Pablo. Pero bag-o sa patsyon, sila niya, may huling, may huling pabili, no? May last word sa kay Timothy, sila niya, pero ikaw ya, magpugong ka sang imo kaugalingon sa tanan nga tion, sila niya kay Timothy. Kung mag-abot ang kabudlayan, gina-expect ni Pablo kay Timothy, ginambalya, nga maabot ginayang kabudlayan. Sila niya kay Timothy, agwantaha lang. Tumana ang imo obligasyon bilang manugwali sang maayong balita. Kagimuang tanan nga ginapahimo sang Dios sa imo. Kung parte sa akon, siling ni Pablo, nag-abot na ang tion nga ang akon kabuhi ihalad na. Tungod kay madali na lang ako maghalin sa sining nga kalibutan. Ginhimo ko ang akon masarangan sa pagdalagan, kag natapos ko ang akon dalaganon, gintipigan ko ang akon pagtuo. Kag karon may gintagana ang Dios sa akon, nga padya sang pagkamatarong, nga iya ihatag sa akon sa adlaw nga siya magahukom sa tanan, kag ang iya paghukom matarong, hindi lang ako ang gintiganaan sini nga padya, kundi ang tanan man nga nagapaabot sa iya pagbalik. So kulang taon mo si Pablo, ginatulok kina nga siya mapatay na, tigin consider yang iya kabuhi nga fulfilled na, no? Nga kung mapatay sa subong, dolipay na sa kayo una nahimo yan na ang iya hilimuon diri sa kalibutan, no? Na fulfill yan ang iya hilimuon. So kung mapatay sa, okay gina. Kaya natapos yan na ang iya dalaga nun. So sa aton bala kabuhi, makonsider mo bala nga ang ginahimo mo bala subong, sigurado ka nga kung sa ulihin na kung manugpatay ka na, hindi mo na paginulsulan, hindi mo na nga maging proud ka sa ginahimo mo subong, no? Kay Pablo mo na yamong siling niya, doon natapos ko na ako no ulobraon, why naman ko sang imuon pa, nawawali ko na ang maayong balita, do fulfilled na saya. So ang ginagaan niya na lang sang advice si Timothy, no, nga magpadayon, nga kung mag-abot ang kabudlayan, agwantaha lang. Ti importante gid nga ang ginahimo ta subong bala. Parehas nabi kong tigulang ka na, no, consider yourself, no, nga 100 years old ka na, dason gulpi ka lang binag-time travel, binakita mong kaugalingon mo subong, ano ayhan ang imong ihambal sa kaugalingon mo? Masiling mo bala nga, sige lang, padayuna lang, kay tsakto na ginahimo mo. O basi masiling ka nga, dapat sala na, hindi ka lang dapat puro sobra, dapat mag-spend time ka man sa pamilya mo, mas spend time ka man sa mga kilala mo, basi masiling ka man muna, no? Kalabanan ko, no, siling sang mga tao, kalabanan ko, no, kung gusto mo makabalo, kung hubin ka pa, kung gusto mo makatuon sang wisdom nga ginatawag, mangkutabla ang mga tigulang na mga 90 years old na 80 years old. Kag pamangkutas la, anong mga regrets nila, anong mga ginahinulsula nila sa kabuhi. Iniya nga mga hinulsol, may ara, of course may ara, gidya nga hinulsol nga sa sala. Pero iniya hinulsol naman nga do may pagkakulang sa ila kabuhi, no? Nga gasiling sila, tani nagrisgo ko sa akon kabuhi, amo pag ginang kalabanan, no? Ang kalabanan kuno nga tigulang na tungod sa kadlok nila, why na sila karisgo, no? Why nila na himo ang dapat nila hilimuon. Siling pagani, no, sa isa to ka, no, may nagambal pagani nga ang pinakamanggaranon kuno nga lugar sa kalibutan, kabalo ka kung diin. Ang ang sementeryo kuno, ang grabe, no, panong sementeryo maging pinakamanggaranon nga lugar sa kalibutan. Siling nila kuno kay sa sementeryo kuno may ara mga libro tani, mga taom-taom nga libro nga wala na sulat. May ara na minami nga kanta nga wala na himo, nga wala na kanta. May ara na minami nga saot nga wala na saot sa sementeryo. May ara taom-taom nga mga butang sa sementeryo nga wala na tabo. Kay tungod nga nalubong man upod sa ila, kay tungod nga wala sila nakaris. Pero kay Pablo hindi amo na kay Pablo nga kabuhi, no? Kay Pablo sang manugpatay na siya, nalipay na sa sang ginubraya kay nahimo yan ang dapat yang himuon, sila nga lipay na saya, ginatulok yan na lang ang reward yan nga palabuton sa dason nga kabuhi yan, no? Sa next life ya.
Ti kita tandaan ta nga ang ginahimo ta di subong, may reward kita nga ginapaabot sa kay Jesus, no? Kung nagakabuhi kita nga ayon sa kagustuhan sang Dios sa aton, ti may reward gid kita nga palabuton sa judgment day, no? Siling ni Pablo sa adlaw sang paghukom. May duwa ka paghukom mong may ara ano lang niya, no? Sideway lang niya, no? May ara bima judgment, no? Ang bima judgment na reward na sa mga tumuluo, no, sa ila nga maayo nga ginhimo para kay Kristo, no, reward na. May ara naman great white throne judgment. Ang great white throne judgment naman niya, kondemnasyon na saya. No, kay tungod nga ang imo nga ngalan wala na sulat sa libro sang kabuhi, i-anon kaya, no, i-judge ka, i-condemn ka sa tanan mo nga mga malain ginimo amo na sang great white throne judgment. Iniya no ginislaya, no, lake of fire gini ang great white throne judgment ya, butang ginislaya sa sa lake of fire, no, ano na sa siligay non ang lake of fire man, apoy, no, apoy Tagalog na ya, do sunog bla nga do nga do pareho sa dagat nga sunog, grabe o kon anon ta pa do impierno no, pareho malana galing kay mas lain pagid ang lake of fire mo, mas dalom pagid. Pero ang naman niya, ang bima judgment niya, reward niya sa langit ka na iya, kay tungod nga ginbaton mo si Kristo, rewarda ni Kristo ang tanan mo nga ginubra para sa iya. So tungod sa rewards, ang mga disciples nagapadayon. Tungod sa reward, kay tungod nga si Kristo ang pinakadako nila nga reward. Tandaan nato, no, ang pinakadako nga reward sa kalibutan is God Himself, no. Ang pinakamaayo nga ginhatag sang Dios sa aton is siya mismo. So lang taon mo ang mga disciples na nagpakamatay para kay Kristo, no, nag-endured sila. Kung lang taon mo gani ang 12 disciples, so si Andrew no, nga isa sa 12 ka disipulo ni Kristo, gin-crucified, ginlansang sa cross. Si Bartolome gin kastigo, dason gin crucified man. Si James nga son of Alphaeus, nga disciple man ni Jesus, ginbato sa buyan bato hasta mapatay. Sa unaya mo na ang mag-persecute ka tao sa una mo na ginabuyan bato hasta mapatay, no. Bisan si Stephen nga first evangelist to gani ginabuyan man bato hasta napatay. Si James nga son of Zebedee, beheaded. Si John boiled in oil, but when that failed, si John yan na patay pa saya sa Katigualangon yan, no, sa island of Patmos. Pero gin-persecute sa giniluan sa galing kay nabuhi pa saya. Kay para magsulat sa libro nga bugna, no, bugna o Revelation. Si Judas nga hindi ang traidor, gin-stone to death man, ginabuyan sa sang bato hasta mapatay sa. Si Matthew, no, nga tax collector, nga disciple ni Jesus, ginbuno. Si Peter, ginlansang sa cross, pero pasuli naman niya. Si Philip naman niya, ginlansang man sa cross. Si Simon, amuman. Si Thomas, ginbuno. Si Matias, ginbato hasta mapatay. So there is only one reason these Jews, no, were willing to suffer such terrible persecution for Jesus' name, because they had seen the Messiah crucified and then rise from the dead, and the truth was worth dying for. Nakita nilang purpose nila sa kaugalingon nila, no, nga to them, kung magkabuhi ka diri sa kalibutan, makabuhi ka para kay Kristo, kag kumapatay ka para man kay Kristo, no. Kung mapatay ka, kadalagan ay masiling mo ayhan nga ang kamatayon nimo, kadalagan na. Gakulbaan kita, no, kalabanan sa to, nakulbaan mapatay kay masiling kita. Kung mapatay ka, way ka kabalo, ang mga tao kasiling way ka kabalo, no, kung diin ka makadto kalabanan amo ginaya. Pero kung gapati kaya kay Kristo, sigurado kaya nga sa langit, kakag sa langit to ya. Gito yan, no, mga promisa sang Dios ya, fulfill gito, kag wala sang kasakit, wala sang kasubo, wala sang problema, wala sang kapigaduhon sa langit, wala sang kakulangan, wala sang kagutom. No, kay ang mga pagkaon tiya do pareho sa Garden of Eden, no, nga paggusto ka lang. Amo na gani sa Revelation 12:11 siling diri sa bugna, no, nga
nga pero ginpirdi siya sang aton kapareho nga mga tumuluo paagi sa dugo sang karniro kag paagi sa kamatuoran nga ila ginbantala. Kag wala sila nga nahadlok nga magtaya sang ila kabuhi tungod sa ila pagtuo, no? Grabe ang gin-sacrifice ng mga early Christians, no? Sa times ng mga sa mga tumuluo sang unaya, kung magsiling katuya nga si Jesus Ginoo, wala tiya may ang ang mga government tiya mainit ulo simo, no, i-persecute ka, patson ka. Pero gintaya nila ang ila kabuhi para kay Kristo. Kag kung wala nila gintaya ang ila kabuhi to, titani ang ebanghelyo wala gid kalabot sa ato, no, pero tungod nga ginhanda sila maghatag sang ila kabuhi nga gingamit sila sang Dios nga ang ila kamatayon bilagin gamit sang Dios, no, bisan napatay sila gingamit gid sila gyapon sang Dios nga ang ebanghelyo makalabot sa aton. Kita mo ga ginabasa ta pagyapon ang mga sinulatan ni Pablo bisan wala na si Pablo. Kitungod nga gingamit sang Dios, no, nga ang ila nga libro to amo to sa ang pulong sang Dios ang ila gindala. So how to endure hardships in life, no? Paano kita magpadayon? Paano kita mag-agwanta sa kabudlayan sang kabuhi? Tandaan nato ang kabuhi may kabudlayan ginaya. Tutuod nga gasiling ang mga tao nga may ara matahom sa kabuhi naton kag yes, life is beautiful. Yes, no, tutuod gid manami man ang kabuhi, pero ang kabuhi mabudlay man, ang baling tupad mo mabudlay magkabuhi. Pero hindi ka mawad-an sang paglaom. Siling diri gani paano ka maging endure, paano ka magagwanta, paano ka magpadayon sa tunga sang kabudlayan? Siling ya only strive to handle today. Don't dwell on tomorrow or how long the seasons of difficulty may last, no? Focus ka lang sa kabudlayan mo subong. Hindi ka na mag-focus sa buwas pa nga kabudlayan mo, no na lang ni man. Tandaan ta nga kung nga kung kabalaka kita sa buwas paginaton nga kabudlayan, the more we worry, no, the more nga palibog kita, the more nga kabalaka kita, the more kita nga suffer, no. Ang tutuod, paros na ang kabudlayan mo, malang no, ang gamay malang nga problema, pero sa sige mong palibog, kag palibog, galayo nga, abi mo, dako-dako na ginong problema mo, pero gamay malang gali, no. Kung kisa mo kita na ginapadako pag ginato ng problema naton paagi sa pagpakabalaka, pagpalibog, no. Imagine kita nga lain-lain ginang natabo sa ato, no. Pero may ara gani sa ato nga gasiling sa gasakit kuno kilid ya do delikado na gid kuno kay basi manog patay na sa. Pero pagpa-check up sa doktor, siling sa doktor siya tamaan ka lang kakaon ni yung tatalang hindi lang sagay bira-bira gid. Pero ang iyaya nga gin-imagine ya, layo-layo na, no, nga biya manugpatay na gid sa, biya lalain na. Tandaan naton ang mga butang naton ginakahadlukan, kalabanan sina, wala man kakatabo. So, the more kita nga palibog, kung permi kita palibog, permi kita kabalaka, pagid kita suffer, pagid kita. Amo na gani siling ni Jesus, gani hindi ka mo magpalibog, parte sa buwas, no? Kaya ang buwas may kaugalingon nga palaligban, may problema kaya buwas. So, ang focus ka lang sa subong. Hindi kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang palaligban nga nagaabot sa kada adlaw, no? May ara gani sa kastorya to nga ang tao, may naglaga siya to nga sa zoo to sa do may sa zoo, sa bukid, may naglaga siya to nga sapat to nga do tigre to blamong. Duty greto ti naglagan sa doon nadagdag sa bla pero may ginuyatan sa nakakabit pa sa. Pero pagkabit ya nakita ya ang tahom nga grapes to, no, dako nga grapes nga ubas to tiginkwa ya gintilawan ya namit ko, no. Tidason pag lantaw yang ginakabitan niya gali ginait-it pa sang hilaga ti dumanog dagdag na sa. Ti natabo siya to. Ang storya natapos na. Why takabalo natabo siya, pero importante nakita itong ubas ginkaon niya. So sa aton kabuhi, focus kita sa blessings man subong, no. Yes, ang kabuhi may kabudlayan pero may blessings man. So ang ang essence ng story to, wala ta kabalo kung nadagdag to sa, no. Pero ang nabalaan ta lang nakuha yang ubas ginkaon niya. Na enjoy ang moment. It's either nadagdag to sa napatay sa
Parehas mo nabla sa kabuhi, taway ta kabalo kung buwas ari ka pa di. Pero ang importante, buhi ka pa subong. So, magkalipay ka sa Diyos sa ini nga aga, no? Sa kay tungod nga buhi ka pa, tungod nga ma-enjoy mo pa. Kag kung lang taon mo man anon mo man no, i-test mo man ang kagalingon mo. Kung mawala ka na di, maparehas ka man bla kay Pablo, no? Masiling mo man bla parehas kay Pablo nga nahimo ko na ang dapat ko ngay muon, nadalaganan ko na ang dapat ko nga dalaganan. Ginhalungan ko akon pagtuo. Nga kung mapatay, ikaw diri sa kalibutan, lipay ka no kadalagan gid. So ano pagid ang butang nga mag-handle sa aton or how to handle hardships in life? Pray a lot, no? Pangamuyo. Hindi ka magpalibog, pangamuyo. Ang kalibutan niya nagatudlo, palibog lang, kabalaka lang, hindi na magpangamuyo. Pero kitaya pangamuyo gid. Siling sang Psalms chapter 50 verse 15 siling dire magpanawag kamo sa akon. Siling sang Dios no sa tion sang kalisod. Kay luwason ko kamo kag dayawon ninyo ako no. Amo nang promisa sang Dios sa aton, panawag ka sa iya sang tsimpo sang kabudlayan. Kay kalabanan masiling naton nga grabe na gini ang kabudlayan kuno hindi para pamatsagan mo nga do hindi mo na bala makontrol kag yes hindi mo man gid makontrol ang kabudlayan nimo pero kabalo ka nga ang Dios siya in control sa sangtanan. Ang mga butang gakatabo sa kabuhi mo balaan na sang Dios no. Kay ang Dios siya all knowing kag nagakabalaka sa para sa imo no. So hindi mo na kailangan magkabalaka sa kabuhi mo kay ang Dios nagakabalaka sa imo. Ang balitupad mo ang Dios nagakabalaka sa imo no. Ang Diyos siya ang nagahalong si mo, ang Diyos siya ang naga-care sa imo, no? Ang Diyos siya ang handol si mo, ara kaya sa kamot sang Diyos, no? So wala may nagakatabo sa kabuhi naton nga hindi nabalaan sang Diyos, no? Kay siya ang maayong amay. Siling pagani ni Jesus, no? Kabalo ka mo bla ang pispis nga ang pinakabarato bla nga pispis ordinaryo nga pispis, no? Siling niya mabaligya mo na sa penny lang no or butang tabi sa aton nga lingwahe do piso lang na bi no ina nga pispis na umaya na why na ya common na sa katama wala kuno value pero wala kuno pispis nga nagadagdag nga wala sang nga wala sang kabuot sang Dios no. So siling ni Jesus hindi ka mo magkadlok kay mas valuable pa kamo sa mga pispis, mas tahom pa kamo sa mga pispis kay anak kamo ya sang Dios. So kung ang pispis wala nagapalibog, much more nagid dapat kita. Kag ari pagid siling find scripture promises no. Kung ara ka nagatubang sa kabudlayan, pangita ka sa scripture no sa Biblia sa mga promisa sang Dios. Kay balo ka nga ang Dios may final say sang tanan-tanan nga mga butang diri sa kalibutan. Ang Dios may final say. So kita tanan niya magsiling bang doktor nga do dalom ni masakit mo do medyo mabudlay medyo budlay guro nga magayo ka do imposible nga maayo ka. Masiling kaya nga sa Diyos, waay imposible. Ang mga butang nga imposible sa tao, posible sa Diyos. Kung magsiling ang doktor, no, professional na sila ya, doktor nga hindi ka mayo, tandaan mo yan ang promisa sang Diyos ya. Siya yung nag-aayo sa imo mong. Wala sang butang nga imposible sa Diyos tayo. Wala sang masakit nga hindi maayo sang Diyos. Kung magsiling naman mga experts mga financial experts nga grabe gini kabudlay subong ang pandemic aw dumapigado gid kamo tanan ang negosyo nyo dumalugi gid. Gapati kaya nga ang scripture yan nagpromisa nga ang Dios niya maga-provide sa mga kinahanglanon nimo. So, yes, may mga experts gid man pero tandaan tang experts siya nagbuild sila sang Titanic nga barko no, dako-dako nga barko pero nalunod pero sino to yan, nag-build lang sang ark no, nga hindi iya professional pero naglutaw ya kay tungod nga may tungod nga ang Dios ang in control kag ang iya word has a final say no. So kung lang taon mo si Lazarus gani nga patay na gito, pagambal nga ni Jesus iya nga bangon, nagbangon sa. Kay ang ginahambal sang Dios siya may power na mo. Amo na sa gani ang scripture, ang Biblia tamaan gid ina sa
ka powerful nga libro katama. Kay siling niya ang ang langit kagang duta ya matapos ni saya may madula ni saya. Pero ang pulong sang Dios ya hindi madula mo. Amo na ka powerful ang pulong sang Dios ang Biblia. Siling gani sa 2 Timothy 3:16 siling diri ang bug-os nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sang Dios. Kag mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang sayop, kag sa pagtudlo sang matarong nga kabuhi, nga pagkabuhi. So amo na ka powerful ang word of God, no? Ang pulong sang Dios. So importante gid nga nagabasa kita sang pulong sang Dios. If you want, kung gusto mo ang kabuhi mo nga, kung gusto mo mabalaan ang kabubuton sang Dios sa kabuhi mo, no? Kung kisaya ka pamangkot kita, ano ay han ang kabubuton sang Dios sa akon kabuhi? Basaha ang iya pulong. Kaya ang iya pulong, amo na ang iya kabubuton. Grabe, no? Ang pulong sang Dios, ang Biblia, amo nang kabubuton sang Dios sa imo. Kaya ang kabubuton sang Dios, hindi pwede nga magkontra sa pulong sang Dios. Kung pamatyagan mo ang kabubuton sang Dios imo yalain sa pulong sang Dios, sala ang imo pamatyagan. Kaya ang pulong sang Dios amo na sang may final say, no? Amo na sang final authority sa aton kabuhi. Kagang pulong sang Dios hindi pwede ang kabubuton sang Dios hindi pwede nga magkontra sa iya pulong, no? So importante nga magabasa kita sa aton Biblia kag i-apply tay na kay powerful gina. Sang gintimtar gani si Jesus ni Satanas, no? Gintimtar sa ni Satanas. Gutom to si Jesus mong 40 days and 40 nights way kakaon kagi na kamo na. Sino di kagi 40 days and 40 nights way kakaon? 40 diyas nga wala kaon kagi ka muna, fasting nga 40 days. Iba niya ti fasting 3 days, 7 days, 1 week, 2 weeks. Pero 40 days si Jesus nag 40 days fasting sa. Imagine 40 days nga fasting, gutom-gutom no? Hindi ka lang gani guro kisa kapanyaga, gutom-gutom ka na. O hindi ka kapanyapon, gutom na no? O wala ka gid bi pamao panyaga bi at gutom ka na. Ti much more nga 40 diyas ka nga wala gakaon-kaon, gutom-gutom si Jesus, no? Ti nagita si Satanas pagi sila niya, kung anak ikaw sang Dios, ang bato nga ini, ara ang bato, himuan na bitinapay be, sige be pakita bi nga anak ang gid sang Dios, himuan na bitinapay oh. Ginatimtar sa ni Satanas, gusto guro ni Satanas gingamit yang suffering ni Jesus, no? Gingamit yang kabudlayan ni Jesus no nga tungod gutom-gutom sa para matimtar si Jesus no. Kag tandaan naton, be careful kita kung nagasuffer kita, be careful kita nga kung nagakasubo kita, o be careful kita nga ara kita sa tion sang kabudlayan kay si Satanas amo na paborito gigamito niya ina nga oportunidad para matimtar ka. Pero si Jesus wala no. Pag siling siya ni Satanas nga imuan na ang bato nga tinapayo para makakaon ka na, kay 40 days ka na fasting, kung anak ka gid sang Dios may imo mo na ya. Pero siling ni Jesus siya nga ang tao hindi lang mabuhi sa tinapay, kundi sa tagsa kapulong nga nagagwa sa bibig sang Dios, no? Tandaan naton, yes, ang tinapay makabuhi sa tao physically, no? Pero spiritually ang pulong sang Dios amo na magkakabuhi sa aton. So kung gusto mo nga spiritually alive ka gid no, nga ang espiritu nimo puno sang paglaom, kung gusto nimo ang pagmensaron mo puno sang kamayuan, basa ka sang Biblia. Hindi ka mag-expect nga ini nga Domingo nakapamati ka lang sang wali, okay na, pero dapat everyday may gabasa ka gid Biblia. No, kung lang taon mo muna mo. Si Jesus nagsuffer sa 40 days, 40 nights nga fasting, no, nga way kaon. Pero ginagamit ni Satanas ng oportunidad. Siling pag ni Satanas nga, kung anak ka gid sang Diyos, lumpat na sa mas taas pa da guro nga building mong. Basta lumpat ka da sa building da o lumpat ka di sa pinakataas-taas, lang taon tagid. Kay siling malang sa Biblia ka salon ka man sa mga anghel. Dito tuod gimana no, salon gimana sa mga anghel, pero siling niya, hindi pagtilawi ang Ginoo nga imo Dios, no? So tandaan naton nga si Jesus sang ginatimtar sa ni Satanas, ang ginagamit ya para madaog ang temptasyon, kabalo ka mo ano? Pulong sang Dios. Ginasiling niya, it is written, ginsulat
no? Ginsulat indi pagtilawi ang Ginoo ngay mo Dios. Ginsulat sa kasulatan nga ang tao hindi lang mabuhi sa tinapay kundi sa tagsa-tagsa kapulong nga nagagwa sa bibig sang Dios. So ang ginagamit ni Jesus to nga maperdi ang temptasyon sang yawa, pulong sang Dios. Biblia, no, mga verses sa Bible. So importante gali nga nakasaulo ka mga verses ng Bible. Kay gamiton mo ina kung ginatimtar ka, gamiton mo ina nga pangkontra sang temptasyon, no. Ti paano bi kung wala ka verses ng Bible bi, no? Wala ka gid bi may na memorize ng verses ng Bible, wala ka gabasa Bible. Katisting na kamo lakat sa gira nga nagdala ka mong pusel kag wala bala. Wala ka mo bala. Imaginable, no? Army bi nagkagtuto sa sagira, dasun way sa bala ay naano man na sa yaman. Ti kalabanan kita mo na, no? Tandaan naton ang kalibutan diya gira niya, no? Gira ni saya kay ang yawa active sa kalibutan. So ang iya ginahimo, iya ginasulay ang tao, ginagamit yang oportunidad, no, nga ang kabudlayan maging para sa iya nga gamiton niya na nga para matimtar ka. Ti dapat may bala ka gid, dapat may pulong ka sang Dios, no? Parehas kay Jesus to kontraon mo ang iya nga temptasyon paagi sa pulong sang Dios, no? So find scripture promises. Ang isa pa gid, wait on the Lord. So kung ara ka nagatubang sang kabudlayan, wait on the Lord. Siling nga sa Biblia, magsalig ka mo sa Ginoo, magpakalig-on ka mo kag hindi madulaan sang paglaom. Magsalig lang ka mo sa Ginoo. Siling niya, hindi ka mo magdulaan sang paglaom. Kandaan ta nga kitaya ko, siyempre kung ara ka na sa hardship mo, masiling ka na nga, hindi na ni Guro magbago sitwasyon ko sa kabuhi. Amo na lang gid ko ni. Pero salig ka lang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ya may plano sa imo kabuhi, no? Kaya ganina Jeremiah 29:11. Kabalo ako sang plano ko sa imo para sa imo. No, kabalo sa kuno sa mga plano ya para sa aton. Plano sang kapigadon, hindi. Plano sang kauswagan, plano sang kabuganaan, plano sang kamayuhan para sa imo nga buwas damlag. Amo na yang promisa sang Dios imo, no? Jeremiah 29:11, no? Ang Jeremiah 29:11 to kung lang taon mo to, ang konteksto, ara sila sa kabudlayan man mo. Ara sila sa kabudlayan kay exile to sila. Why sila kabalo kung mano na sila sa kabuhi nila, wala na bla purpose ng kabuhi aw. Wadaan na sila sa paglaom to, kaya ara na sila sa kabudlayan, exile sila. Jewish la to, pero hindi sila kabalik sa ila lugar. Duway sila lugar, wala na sila sa paglaom, pero siling sang Diyos sila. Nawadaan sila sa paglaom, pero siling sang Diyos siya. Sila, kabalo ko sang plano ko sa inyo. Hindi ka mo mawadaan paglaom, kay kabalo ang Diyos ang plano niya para sa aton, plano sang pagpauswag, plano sang maayo kag sa maayo nga buwas damlag. Ask him, what am I supposed to learn here, no? Pamangkuton mo sa kung ano ang matun-an mo sa imo nga ginaatuba nga kabudlayan para ikaw magpadayon, no? Kag magagwanta. Siling diri mga utod ko kay Kristo, magkalipay kamo kung magabot sa inyo ang sari-sari nga pagtilaw. Kay naibal o kabudlayan, no, kay nahibaluan ninyo nga ang pagtilaw sa inyo pagtuo nagaresulta sang pagbatas. Gani batasan ninyo tanan nga kabudlayan agod nga magin matarong kamo kag hamtong kamo nga wala sing kasawayan sa inyo pagkabuhi. Amo na siling sa James chapter 2 verse 1 to 4, no. Bali ang kabudlayan nimo ni, tandaan mo ang kabudlayan mo nga ginatubang, ginagamit na sang Dios kag kabalo na ang Dios, no. Kay ang Dios in control sa. So wala sang kabudlayan nga nagaabot si mo nga wala na balaan sang Dios. Wala sang kabudlayan nga nagaabot si mo nga hindi in control ang Dios. Kung lang taon mo gani kay Job bala, sa kabuhi ni Job, ano to sa mong maayo to sa nga tao, kag matarong gid sa nga tao. Do bless gid sa bala, tamaan ka manggaranon, maayo ang iya pamilya, tamaan ka Dios nun, tamaan ka buot si Job. Ti pero siling ni Satanas siya, maayo lang ni siling ni Satanas sa Dios, gali siling ni Satanas. Ba si Job maayo ginano sa no ang Dios ya proud dito kay Job ya gasiling si Dios kay Satanas. Kita mo ang akon alagad nga si Job, waay sang tao sa kalibutan nga pareho siya, tamaan ka buot, tamaan ka tarong.
kag proud kid siya kay Job, siling niya proud ka lang, siling ni Satanas siya nga ituguti kubla nga tilawan sa kay ano ya kana italikdan niya kana hindi na sa magpadayon simo, siling ni Satanas kay sa Dios, no. Akubla ituguti kubla nagsiling si ang Dios kay Satanas, sige bala ka sa ano muon mo kay Job basta hindi lang magwaa kabuhi ti wala in control si Satanas nga magwa sang kabuhi ni Job kay ang kabuhi tiya belongs to God, no. Wala iya tao nga may gakapatay nga hindi pagtugutan sang Dios mong, wala iya tao nga makita sang Dios sa langit. Alari kadigali, do san o lang man. Kay ang Dios in control sa kabalo sa sang tanan. Pero mo to siling sang Dios kay Satanas, sige, ipakabudlay isa, ginpamatay ni Satanas ang iyang mga bata. Ang mga manggad ginubos ni Satanas ginubos ni mga negosyo ito, mga damo-damo yung mga sapat, pinamatay ni Satanas sa ubusan sa. Dason asawa ilang bilin, dason nagsiling na, dason si Job yan nagpadayon gyapon, nagpasalamat sa Ginoo, kay ang Ginoo kuno naghatag ang Ginoo man magabawi ti dayawo ng alan sa Ginoo. Ti siling ni na proud pag ng Dios siya Ti dason nagsiling naman si Satanas sa Dios. Sige gyapon si Job. Kay ginkuha ko lang manggad ginkuha ko kabataan niya, tuguti pagid ko nga gaan sabi sang masakit, nga grabe, gid nga masakit, lang taon ta kung kay niya sigurado si Job hindi na ni magpadayon niya. Kag si Job si Job mangakig na ni Simo Ti siling sang Dios kay Satanas, sige pag gusto ka sa kung ano'y muon mo sa lawas ni Job, pero hindi lang pagkuha kabuhi. Si Satanas naman gingaan niya sang grabe nga masakit si Job. Ato nga masakit to, worse to sa nga masakit sa COVID. Yung COVID, malang kumparar sa masakit ni Job man. Worse to sa mga masakit subong. Kaya to yung masakit ni Job from head, no? Alin sa ulo, hasta tiil, may masakit sa. Bisan magigda sa sakit. Pero ang Diyos, pero si Job nagadayaw gyapon kay sa Diyos, no? Wala sa wala sa nangakig sa Diyos. Bisan nasawa ni bisan nasawa ni Job nagsiling na kay Job nga, na lang na give up na hindi na nabi give up na nabi pagtuo mo sa Diyos Pero siling sang ni Job mapadayon gid sa gyapon. Pero kung lang taon mo to make the long story short, si Job gingaan sang Diyos sang doble sang iya mangga, doble sang iya nga bisan kabataan niya naging 14, no. Kag si Job gingaan sang malawig nga kabuhi nga nalabutan niya pa ang iya mga apo sa katuhod-tuhodan, no. Grabe ang kabuhi ni Job. Gin-reward sa sang Diyos, no. So tandaan naton nga kung nagatubang kita sang kabudlayan parehas kay Job, ang Diyos siya maga-reward sa aton kag magahatag kag maga-reward sa sang aton kabudlayan kay ang Diyos naton just, no. Ang kabuhi kuno hindi fair, no. Ang kabuhi hindi fair, pero ang Diyos naton is a just God, no. Fair ang Diyos. So keep your faith up. Kag ang last, no, it will happen, no. Tandaan naton siling ni Jesus, I have told you these things that in me you may have peace. In this world you will have troubles. But take heart, I have overcome the world. Siling ni Jesus, sa diri nga kalibutan, may kabudlayan ka mo. Pero, hindi ka mo magkabalaka, kay gindaog ko na ang kalibutan. So, ang aton subungay moon, padayon lang kita, pagtuo kay Kristo, kay gindaog ni Kristo ang tanan nga kabudlayan, ang tanan nga gindaog yang kalibutan, no? Gindaog ya gani ang kamatayon, grabe, no? No, bisan napatay sa pagka tatlo ka adlaw yan na banhaw sa buhi sa hasta subong, no? So, tandaan naton nga ang Diyos naton, si Jesus, in control sa, yes, may kabudlayan sa kabuhi, pero ang Diyos naton in control, ang Diyos naton ang magahalong sa inyo, no? So, amo na sang manami dire because our God overcome the world, no? Because si Jesus, daog ang kalibutan. So, yes, may kabudlayan sa kalibutan, kay in this world you will have troubles. Wala sang wala sang alagad nga mas labaw pa sa iyang amo o master, no. Kung si Jesus gani gin persecute nila, siyempre kita i-persecute man. Kung si Jesus nang katubang sa kabudlayan diri sa kalibutan, siyempre kita magatubang man kabudlayan.
Pero yes, ang kabuhi naton hindi perpekto diri sa kalibutan, no? May kabudlayan gid. Sa langit, yeah, of course, perpekto na. Pero tandaan naton nga ang kabuhi hindi perpekto, pero may ara kita perpekto nga Ginoo, kag may ara kita nga perpekto nga manluluwas kag amo na ang aton nga Ginoong Hesukristo. So continue to endure, no? Continue to endure, padayon lang, agwantaha ang kabudlayan kay ang Dios maga-reward sa imo. So let us come to God in prayer. Heavenly Father, salamat gid sa ining tion nga nakabati kami sang imo pulong, kabalo kami nga ang imo pulong is powerful gid katama, no? Sharper pa, mas matalom pa sa duble-duble nga mga espada. Ang imo mga pulong tamaan ka tahom kay ang langit kay ang duta madula, pero ang imo mga pulong magapadayon. Salamat Ginoo kay sa tunga sang kabudlayan ikaw magahalong sa amon, kay ikaw ang maayo nga amay nga nagahalong sang imo mga kabataan. So Lord, we entrust everything to you. We believe nga ikaw ang source ng amon nga mga blessings nga nabaton. Kag thank you, good Lord, sa imo katutom kag kamaayo sa amon kabuhi. This we ask sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Sige. Maayong aga sa liwat. Salamat sini dalayawan ng Ginoo, no? Salamat sini nga kahigayunan nga makahatag naman kita liwat sa aton Ginoo. Ang pulong sang Ginoo, ang teksto naton akon basahon sa libro sang Binuhatan, kapitulo 20, bersikulo 35. Ginpakita ko sa inyo sa tanan nga bagay nga paagi sa tudo nga pagpangabudlay, dapat kita magbulig sa mga maluya, kag aton dumdumon ang ginasiling, sang aton Ginoong Hesus, may labi nga kalipay, ang paghatag sang sa pagbaton. Mga muyo kita, labing dalayawon kag mahigugmaon namon nga amay, o Diyos salamat sini nga aga, salamat sa maulanon nga tsimpo, salamat nga ari naman kami Ginoo, magasimba naman kami sa imo, paagi sa amon paghatag. Pagpakamayo ka Ginoo sa tagsa-tagsa sini nga adlaw, kag salamat gid sang padayon mo nga kaayo, salamat sang kusog kabakod nga ginhatag mo sa amon, nga diin Ginoo makaubra kami kag makahatag kami Ginoo balik sa imo sang amon Ginoo nga mga dulot. I-bless Lord ang amon paghatag sini nga hapon. Ginadayaw ka namon ka ginapasalamatan sini nga tion. Salamat in Jesus name. We pray, Amen. Kung ready na kamo, arang aton nga basket. Pwede na kamo katindog kag makahatag. De Ezequiel también llegan, los huesos se llenan de piel, y días también de David, tu siervo, tu pueblo te alaba doquier. Tion, halungan ang imong nga mga kanakan, nga ari diri subong, halungan mo ang ilang nga mga pamilya, kagabay pa nga para nga sila kag ang ila pamilya magapadayon nga mag-alagad sa imo. So Lord, iayuwa sila sang ila mga balatian, igais sila sang imo pagkamaayo, kag ikaw magasupply sang ila mga kinahanglanon sa ila nga kabuhi. Kabalo kami Lord nga ikaw may mga plano sa ila, plano para sa pagpauswag, plano sang kamayuhan para sa ila nga buwas damlag. This we ask in Jesus name, Amen. Salamat gid sa pagkadto kag